Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Hindi naman totally all negative yung effects sa isang tao. It can actually be very helpful. Wag lang talagang to the extent na yun nga, hindi mo na nakakasama kumain, hindi na sumusunod, o kaya may galit na, yung mga ganun, di ba? Totoo yun. Ang ganda doon, at least nagkaroon ng reflection ng anak ko, ng realization ng values yung ginagawa niya. Hindi mo naman sinabing, di ba, you have to be a responsible pet lover, mga ganun. Di mo lumabas lang yun sa bibig niya. At alam mo, ginagawa niya is yung paglaro ng Roblox. So, ibig sabihin, talaga may natututunan natin naman. Actually, social Action Radio Philippine Standard Time, las 8:05 na. May aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Brian Mordan. Mag-ululupod naman kita 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Nobyembre 2, 2021. Mayara na gid lamang kita sang 53 dias ang nabilin kag Pasko na mga kaksyon. Kag 60 dias naman lang ang nabilin kabagasaylo kita sa tuig 2022. Bukas na aton sa ring Facebook page, pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa ring text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Ano ba lang dalag ko ang mga balita nga dapat atong tutukan sa aton sa ring pagpangalagad? Diri sa syudad sa Bacolod, check na ton karon damadata subong ang kinawatay sang motorsiklo, no? Ang inyo sa nga motorsiklo makaksyon, palihog lang, bulo bantayin nyo gid, kag subuman butangin ninyo sang kadena para sigurado yang hindi ini makawat sang aton sa mga utod nga nagapahapos na gidlang. Samtang diri gihapon sa syudad sa Bacolod makaksyon, i-check naton ang pila ka mga vendors, ang pila ka mga ara naman nga mga obstructions sa aton city kilid sang highway. Ilabi na gid sa mga hallways dira, mga footwalk, mga kaksyon ay nagbalalik na naman sila. Kag ang lain pa diri sa downtown area, may mga nabiktima na sang panguot, bulsa kag bag mga kaksyon. Kabalo ka, once ganing ara na sila, way tani sila ginapalayas da. Dapat ibutang sa husto nga lugar kang iba nagapinagusto na lang. So kung nagaginutok ang downtown area, sigurado ko ang mga makalamsang kamot nagapaiping manada sila. Nadumduman nyo nga nagtulotawhay nga to nga downtown area, nagtulotawhay man ang blatter entry sang police station number 1, same as ang police station number 3 and number 2 and number 6 mga kaksyon. Kaya nga waay na masyado sang mga kawatan, bangod nga maligwa ang sitwasyon. Subong, kaya daw pinabayaan na naman sila, tiara naman no, nagbalik naman ang mga kawatan. Ang iban nga balita sa lokal maka-aksyon, tidiri sa Bacolod, amat-amat kita nga naganubo ang numero ni COVID-19. Pero ti amuna sa gihapon, alert level number 4, gihapon ang syudad sang Bacolod, mga ka-aksyon. I-connecta na karon ang aton sining balita parte sa barrier bla, no? Ang aton sining mga plastik sang salakyan kay kadamo sa nagapinamangkot halin pa kagabi sa aton kon kita diri sa Bacolod na lakip sining palayag sang DOTR by November 4 dapat way na sang plastik ang mga buses naton ka mga jeepneys naton, taxi or tricycle kuan naton dira transportation naton. Ang Bacolod ayhan lakip sina dire. Karona, ang iman nga balita makaksyon diri sa Negros Occidental
pagnubo sang COVID cases man sa Negros Occidental maayo man ini nga indikasyon. Pero suno na kay Gov Maranyon o kon Gov Jose Eugenio Lacson, hindi gid magsalig kay kung nagamuno kita nga naganubo bilang numero sang COVID-19, ginasunlog man kita nga nagataas ang numero niya sini. Kung kisadon di kita makalikaw nga makamuno nga malipay kita nga nagunubo ang numero mo, rason nga makahambal kita salamat gid sa Ginoo mga kaaksyon. Sa mga probinsya gihapon nga balita ti kwan daw ginakuan naton ginaangan-angan naton ang patrol kay ginpadulungan ni Action Eden Aboso ang Talisay City Health mga kaaksyon, no? Santong reklamo kagabi diri sa Action Radio Bacolod sang mga kabataan nga napatay ang ila Iloy, ginhambalan silang pili lang kamo isunugon o kon irikta palubong. Pero ang problema lang, paano nila himuon ato kay wala man sila sang swab test nga nagapamatuod nga COVID case gidya ang ginkamatyan sang Iloy. Pero sa kahadlok sang mga kabataan, ginpasunog nila ang Iloy nila, no? Pero pamangkot, ano ang basihan sa Sagat City Health Office sang Talisay? So no, sa bata na interview eksklusibo diri sa Action Radio Bacolod kay ang simptoma nga nagaubo-ubo amo ato. Kadlaw sa Action James. Oh. Wala swab test Pagkatapos makandak sila contact tracing suno sa bata nga i-contact trace mo kami kay way makamo result na nga mag-positive sa COVID-19 nga kun Iloy. Damo na be. Siya nga waay, tiway mga nimo swab test mo. Amo na mga lapses nga dapat tutukan sa aton sa gobyerno lokal dira sa syudad sang Talisay kag sa bisan pa diin sa Negros Occidental kay base bla ang ibanda nagapinalagpat na gilang. Las 8:11 na sa aton sini nga pagpangalaga ng mga dalagko nga balita sa nasyonal mga kaaksyon ti Aryo. Subong nga adlaw, tani gusto ko lang buton ang pila ka mga miyembro sang Gabriela kag Kabataan Party List mga kaaksyon patapos nga ini sila ang ginapa-disqualify sa sining palaabuton nga eleksyon 2022. Diri sa aton sa local kuan ta sila sang statement kay although nga ini sila mga kaaksyon inang kuan gid bala ginakontra gid ang ila sining ginatindugan kun kaisa. Kay ginahambal diri nga sila may konektado sa mga teroristang grupo kaangay sang NPA. So ginapa-disqualify sila, no? Ining Gabriela kag Kabataan Party List mga kaaksyon at tigaan taman sila tsansa nga maka-explicar sila sining hanay. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa Comelec karon check naton nga malambot ang Comelec karon. Sining F2 bla mga logistics ni bla nga ginpirmahan na sang Comelec nga masobra 500 milyones nga gina-question karon sa mga loan makers sa mga aton mamalidha pila ka mga private individual ang ila sining dignidad, no? Ang ila sining dignidad kay nagapanag-iya diri si Efren Oy. Ti ginahalan taon nila diri nga si Efren Oy kag Dennis Oy nga isa lang sa mga nagahatag sang bulig kay Duterte ining si Dennis Oy sa 2016 base may connection ting kuro-kuro diri sa kadaman base na matabo sa aton sining eleksyon 2022. Sige. Ang iban nga balita mga kaaksyon dito sa national na mention ko sa inyo kagabi nga ang Department of Transportation nagpalayag nga tubtob na lang sa Nobyembre 3 buwas nga adlaw ang paggamit sining mga division sa mga salakyan naton di pampasahero. Maka jeepneys man dira, maka buses man dira, taxi, van, tricycle, ano pa dira kundi may mga plastic ina. Bangod ina allegedly suno sa report nga protection against sa pagdata o kon paglapta sining COVID-19. So ti manog duha na kita katuig, amo man na ang butang sang plastic dira kag I guess ang ina nga plastic daw wala na gid mailisan pa, no? Makit-an taman sa itsura kay medyo lagom na gid man siya. Kag kulang pa sa pagtrapo mga kaaksyon, no? Suno diri makaksyon sa DOTR nga dapat sa Nobyembre 4
wala na sang mga plastik ining mga salakyan. Hindi lang kay didto iya sa national, kundi nationwide mga kaaksyon. Pero pagkabati nila kagabi diri sa aton, kabalo ka hambal diri ni Kwan, ni Transportation na Assistant Secretary nga si Mark Stephen Pastor, siya sa pagtuon nagagwa nga wala gid sang may mabulig ining plastic nga ini sa mga salakyan naton nga makaproteher against COVID-19. Siya mas labi na gid nga tapikan ini siya sining nasambit iya nga si COVID-19 ang plastic mga kaaksyon, no? Imagine mo na, almost 2 years na kita sa pakigbato sining COVID-19 pero igo na hibalaan sa pagtuon ining plastic gali way gid sa may mabulig. Kagabi sanggin initial naton ini sa pagkadaghan ang naga-chat, nagatawag mga amigo ta nga mga driver, no? Mga driver nato nga amigo gapamangkot sila kon lakip ini bala diri sa syudad man sa Bacolod mga kaaksyon. Ina ang aton sini nga hibaloon. Ti hambal sang DOTR nationwide mo, no? Pero kung kaysa may ara man niya sang lokalidad na tinagahimo man sa ilaman pagsulundan basing sa situation sang COVID-19 cases sa ila lugar. O, amo man ang ginabasihan, pareho abi sa probinsya kag syudad sang Cebu, mga kaaksyon, si Vice sa Cebu dito. Since then, mga kaaksyon, ang mga opisyalis to, wala gasunod sa kung ano man nga mando sang National IATF mo, sa probinsya kag syudad sang Cebu, mga kaaksyon. May kaugalingon sila iya nga mga ginapatuman sa nasambit nga lugar. Pero kita diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, hindi man ta gusto nga munuhon kita sa aton sa nga mga national officials. So kung nawan anong ginatapos or ginahimo nila didto, ginasunod ginaton dire. Pero kung case may ara gid man kita sa ginatawag naton na kaugalingon mga pagtuon or pagsunod dire. Now, kagabi hambal sang mga driver, siya kakason ko na ni ang barrier nga ini, no? Siling ko, siya pwede rin ni action bray. Siling ko, hindi lang ko makambal nga huo, pero kung basihan ta sa national, ti pwede naging silang gahambal mo, no? Damo sila bala. Pero para respeto sang aton sila nga mga opisyales diri sa syudad sa Bacolod, dapat manghunsiho man ta diri no? Labi na gid ang Bacolod subong ara gyapon sa alert level number 4. Although nga makit-an tama going down gid man nga naga-lower down ang cases diri sa aton, salamat gid sa Ginoo. Pero kung amoning mando, dapat makakuha kita sang opinion gikan sa aton mga opisyales diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Sa aton nga linya, we have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, may agad ra sa imo. Issue natin, kung nakitaan mo na hindi maganda yung pagiging achiever ng parents mo, huwag kong sabihin na Salamat gid Vice sa time kagabi na basahan ko gid kagin presentar ko initial ining hambal sang DOTR ni Transportation Assistant Secretary Mark Stephen Pastor. Yang tanan nga mga plastic barrier sa mga salakyan di pasahero, pampubliko dapat kakasona. On November 4, limpyo na ang ila sini nga mga salakyan. Pero kaintindi kita diri sa aton kabalo kita Vice, may kaugalingon kita nga paglantaw man sa sitwasyon tadi. Diri sa aton Vice, anong status diri sa Bacolod ya Vice, although any nationwide nga palayag sang DOTR? Aha. Oh, grabe no. Subong pwede na no. Wala pulos gali. Oo. November 4 pa. Aha. Yes, correct na.
Aha. So, diri sa Bacolod Vice, aside sining palayag sang DOTR National, ano may sa imo na Vice bilang chairman sang IATF, makapapanaog ikaw sang kaugalingon nga kwan sini or isandig ta pa kay mayor or wala na? Ano nga sitwasyon? Automatic. Mhm. Ah, okay. Mhm. Correct, correct. Mhm, mhm, mhm. Ah, correct. Mhm. Yes. Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Panglat na nai. So kon himuon na diri sa Bacolod Vice, damo sa mga drivers nagpamati mo labi diri sa dumanan kag mansilingan daw. Why na ya si taanay nga matabo Vice, sulhay na sila kay kabalo kita may mandate man kita dis local nga aton prevention gid man tuod tani ginapangita tamo. So basibla kibot sila may magmuno pa sila Vice so far mangin sulhay na sila nga kakason ini Vice malidra sa imo. Aha, yes, oo. Gani man, no? At least this morning, from your end mismo, Vice Mayor sa Bacolod, debatian nila, nga tido malipay, man islang yung quiz, atod do kasagabal, gid man tod sining kwan mo, sining plastic, although nga pagtuon, wala, gid man siya makabulig. May mga face mask, mangyapon, face shield, Vice, diri sa aton, ano? Kag alcohol. Yes, correct na. Aha. Yes, correct. Aha. Sa pagkaluluoy sa sitwasyon na. Yes, aha. Yes. Vice, i-connect ko na lang ini diri sa Bacolod. So far, subong naghuluhulpa gid man si COVID-19. Kabalo kita, wag kita dapat ga or hindi kita magkumpiyansa. The same man sa Negros Occidental. Nagapabilin kita alert level number 4. Pero Vice, sa imo manda nga pagtuon kapag lantaw sa mga reports from EOC, damo na gid man kita na bakunahan diri kag daw kakulo daw okay na gid man syudad sa Bacolod Vice. Aha. Aha. Yes. Okay. Amo na yung cases natin are going down. Only that ang ilan na isa pagit ka basis action dry ang hospital utilization rate. Oh, correct na. Sa tanan nga hospital sa Caribe sa Katon, so ginkarga nila sa Bacolod ang tanan nga na-admit diri sa Bacolod. It should not be the case. Kaya 51% man lang or 50% man lang ang Bacolod noon mo ang the rest na outside Bacolod. So, simple nga, itong kaso din nagsalaka. Kaya din sila na-admit. So, mo nang din appeal nila. Okay. So, pulo pa abuton. Tani, importante nga nagasunod kita tanan-tanan. Kag grabe man to ang vaccination na program sa Bacolod sa buong Vice, no? Kung hindi ka makakadto sa mga malls naton, may mga barangay, may vax-e, pa kita, may 24/7, pa kita. Nagapadayon ni Vice subong, no? Mga muna nga sit-up. House to house ng action, Brian. Yes. Ang aton sa buong buwan ang strategy. So, wala ka pa vaccine sa talawid, ha? Aha. Kay dako gid man ang bisan mismong Okta Research nagpalayag man sa ilang private iya nga pag-intindi kag paglantaw bangod sang madamo nga nagpabakuna na dito sa Metro Manila
naganubo ining kaso ni COVID-19. Sige. Vice, ang imo panugyan sa Bacolod nun, Vice, go ahead, Vice. Iya sa action guys, sa action dira listeners and viewers, suliton ta ang tanan, halos tanan nga kalamatay, nagka-admit sa ospital. 95% sila wala mapaksin. Grabe, no? So, minsan talawid, kung ano bala ang bintaha, bintaha. Pero for me, dapat with or mas bintaha kung kapabaksin kita. So, kabay pa nga maminsan talawid, o bantang programa sa gobyerno para kabalik kita sa, kundi man ta kabalik sa normal sa nga pagpangabuhi siyang una. Yes. Makabalik lang ta obra, makabalik pa sa aton pangabuhian, Maka-income. kag pinadliwat ang aton syudad, then makapiyan-piyan na or hindi ka matamahan sa aton pagpangabuhi. Aha. With that, Vice, salamat gid sa imo sa inyong serbisyo. Maayong aga, God bless kang mabuhay ka, Vice. Thank you, Vice. Yes, sa inyo man dahalong gid. Yes, sir. Thank you. Pero di man to nga punto ni Vice Mayor Isel Familiaran. Siya way mangali pagtuon nga hulaton mo pa November 4. Now na. Subong panglalasan yun. Gusto man si Vice, no? Way gito nagsulod sa utok ko, Kara man lang nagali. Tinga ama pa November 4 pakita. Bago kisa ini nga ton nga mga opisyalis blang naga implementar kung kaisa daw hindi man naton maintindihan ang ilaman na ginahimo, no? Pero pasalamat kita, pero kuidaho ha. Kung wala na ginawa mga division nga ini sa mga salakyan pampubliko, hindi ka mo magsalig. Pakigamit lang sang face mask no gyapon kag face shield. Panaron ta niya, living this world with COVID-19, kumbaga daw inabalang on guard kita yung gyapon, no? Gwardiyahan ta gyapon ang kaugalingon ta, apisar nga based iya sang research dito sa Metro Manila, contain na gid man siya. Nagaamat-amat na gid man nubo, no? In fact, according sa Okta Research, sa bulan sang Nobyembre subong, manaog-naog pagini sa mga 2,000, no? Kahapon mga 3 plus mga ka-action, ano? So manaog sa 2,000 kag magapadulong ini nubo-nubo pagid by December mga ka-action. Ina mga pananawan based man sa trend nga ginalantaw sang Okta kag sa mga reports nga ginapagawa sang National IETF plus pagid ang DOH mga ka-action, no? And ang vaccination, no? Kabalo ka dito sa Metro Manila Action Hands, almost 70% na sa National Capital Region ang nabakunahan na ginman dito ikumpara sa mga kaprobinsyahanan. Of course, no? At totoyang grabe nga rapuyot sang tawo mo, international ang mga tawo to, kag damo gito yung tawo. Ang iban sa ila to, gusto na gidya nga magkalabakunahan, no? Sa mga region naman niya, late pirme sang nagligad, nag-abot ang mga bakuna, tilangan man nga makapabakuna kang wala bakuna. Subong, damo-damo na ta bakuna, diri kay daw gina prioridad na ang sa mga taga-region, mga kaksyon, mga provinces, ang Negros, sang Pilipinas. Pero problema na naman kay mga tao kung kaisa nagaulo atras man sa pagpabakuna bangod sa pila ka mga information nga ila mabaton nga wala man sang basihan, mga kaksyon. Last 8:27 na sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik ta karon digidugay, i-check kinaton ang patrol, no? Kon malabot Action Eden Aboso, pila ka mga opisyalis dira sang Talisay City Health mga kaksyon. Sining reklamo diri eksklusibo sa Action Radio Bacolod nga napatay ang Iloy, wala ma swab test pero ginhambalan nga ang sintoma do COVID gid. Pili lang kamo irikta palubong o kon gipasunog. Tigin pasunog sang gini kabataan. Pero na-realize nila, so wala man ta swab test nga pinasunog ta to. Ginhimo lang nila ato bangod sa kahadlo kay basi pa man lang. Pero pamangkot, ano gibala ang basihan? Bangod nagaubo lang, di dapat gin swab test gid ato. Bisan patay na, dapat gin swab test. Nga kayo, subong, nagakahangawa ang pamilya kung COVID or hindi ang napatsyan sang ila Iloy. Amo nang dako pamangkot, wala sila yaging contact trace maganiho.
Kay naghambal nila, tiway ba kami result, di ginauyatan. Paano nyo kami contact trace di? Ama, kung mga taguan mo kami 15, 14 días, paano kami da karon way kami kipalangitanan? Las 8:29, pagbalik Dugay-Dugaya. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Susan Pahariliano, God bless, good morning. Star Mayo, Rina Luna Alila Ortiz, taga Monitor Man. Balya, good morning ng kay Vice Mayor Elsin Pamilyaran. Rufino Ira Gabino, Labayen Eduardo Jr., Amado Ladua Jr., morning. Hacienda Rufina, Barangay Analianza, Bago City, God bless. Ana Sinoro, good morning. Rodora Shoko, salamat sa information ninyo, no? George Gargasiran, good morning. Homa Lomina, Jose Mongcal Torilla, Raymar Suato Imperial, good morning da, no? Si Madam Jinky Dayalagdon, ginagreet niya Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Lily King, Raymar, si Alma Oligon, kag ang pamilya niya sa DSB. Lorna Diligencia, salamat gid, no? Si Rodrigo Caniedo, good EM sir, sa Sir Mayo sang kawatan pang himuso na para di na magpanghatag perwisyo. Okay. Halin si kay Eileen Rojo, good morning Sumbray, watch lang kami diri sa Agisan Tamiao, Kumbadoy, Rojo, Mike, RB Cag, XZ, salamat. Si Betty Santero, good morning Sumbray, morning kay Inday Colleen, kag kay Dr. Edmond Escocedo sang Bago. Salamat. Wow. Thank you, good. Merly Gonzaga, may aga. God bless man dala si mo halong man. Hindi maghatag kumpiyansa. Roberto Hirapusco Caraballo, may aga. Action na bray. Tamyaw lang ang Caraballo family sa sitio may angken dun. Jinky Daylagdon. Alright, sige. Joby Monares. Sige, salamat. Susan, nabasa ko na, no? Pilton Lipura Araman sang Pasay City, mga ka-action. Sige, balik ko Dugay-Dugaya, paki-share lang sa aton live. Thank you, 831.
Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad may aga lang kay Thea Kim Iriman, si Nimisha Ruques Araman naga-monitor, si Madam Elizabeth Malaka Gamana. Good morning, Subray. Keep safe always. God bless you and your family. Circle. More power to ARB. Salamat. Gita, no? And good AM lang, Action Bray. Monitor ko subong si Dinia. Hindi ginamadula ang kawatan, Action Bray. No? Husto. Action Hotline. Puwerte nga mga reaction subong sang kuano sang barrier nga ini sa mga salakyan, no? Dito sa Iloilo puwerte nga mga reaction man, no? May connection sini. Sa so, into lang kita sang bulo barrier nga ini wagin man gali isang pagtuon ba sa skolas 8:44 na. Sige lang pero nakabulig-bulig gid man ni guro, no? Nakabulig-bulig distansya gamay sa salakyan. Richard Deriquito may agaman sa aton sini nga pagpangalaga. Dali gid lang, no? Kay diri sa syudad sa Bacolod, check na lang anay kay isang patrol action doors, no? Kon gali hindi pa gito available, no? Sige dugay-dugay nila action doors kuan na lang karon na lang dugay-dugay, no? Last 8:44 na. Diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, nakibot ang kadamaan kay hinali lang dumamo liwat ang mga nagabaligya. I don't know dira sa inyo, no? Sa inyo nga mga banwa kag syudad dira, no? Sa probinsya sang Negros Occidental. Diri sa Bacolod, ang downtown area, Libertad Market kag Burgos Public Market sa kasagsagan sang mando sang DILG kag ni Presidente Rodrigo Duterte nga panghawan kita sa kilid dalan. Una, dulaon ang mga illegal structures, no? Ikaduha, ang purpose ni nga mangin masulhay ang traffic problem. Ikatatlo, mangin masulhay man ang paglabay-labay sang aton sini nga mga kauturan sa footwalk abi. Kag ikaapat diri, limpyo ang aton sini palibot. Ti diri sa Bacolod, puwerte nga limpyuhanay diri halin sa mga barangay, sa mga kapurukan. Ang nagalabaw lang ang gamay nga palaya sang balay mo ginapang kagis inaiya sa mga barangay, ang mga city legal enforcement unit, no? Tanan ginpang kakas, may nagkalabilin pagidman pero jutay na sadtong mga 2019 mga kaaksyon. Pagkalapot sa 2020 diri na kag sumunod ining si COVID-19, no? Daw na dula-dula gamay ang hugot nga implementation sini, pero way pagin man sila totally nga nakabalik sa mga tagsa-tagsa ka mga lugar, no? In fact, ang hilibion kag balakhuon sa mga vendors naton kung kisa nagakadala kita mo. Kiti everyday amo nang palangitan-an nila kag amo ina ang ginasaligan nila para maidulot sila nga pagkaon sa ila sini nga lamesa upod sa ila sini pamilya. O galang kiti may mga tinutuyo ang aton sini gobyerno mga kaaksyon. Now, diri iya sa syudad sa Bacolod, liwat nga nagbalalik ini sila subong dira sa downtown area kag sa iban pa nga mga lugar diri sa Bacolod. Sa diin mga kaaksyon, kadamo na sang nagareklamo nga suno sa ila biktima sila sining pagpangkuot na naman. Hindi nagidman matago nga ini sila ara nagidman dira. Why taman ni sila wahig ka ginapahalin abidra nga daw ginadumili mo sila, no? Gali kiti may pagsulundan kita no? So diri dapat sa Bacolod, ano bala ang sitwasyon ta subong? Gina-consider tanan ni sila because sining panahon sa pandemya nga halos kita taran subong medyo alaws gid ang aton nga income, or kinahanglan nga ipatuman gihapon ang ginatawag iyang pagpanglimpyo, no, sa aton sining mga lugar diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Kay ti kon talopang don tagidmaan ang DILG, wala gid nagpapanaog any memos nga nagahambal nga ti i-consider ta sila anay, ibalik ta sila anay, wala, no? The same gihapon ang situation. Ti may ara man ta sang human consideration gid man mo. Hindi nato na matago bisan ako lantaw natong ang sitwasyon. Galing kung kisa naga-abusar sila. Ga-abusar sila mga kaaksyon, no? Ang ini nga mga utod
naton nga nagabaligya dira sa may kilid sang dalan. Anong pinakakuan sang abusar? Ang iban abi bisan alagyan nga gamay don di nakahatag. Kung masapdingan mo ning baligya nila, daw mamalayran ka pa. Action Hotline. Do ika pang malain mga kaaksyon ano? Sini sa ila nga kung isipon mo gid ang ini nga alagyan para ina sa publiko, hindi kay para lang sa tigpipila nga nagabaligya dira mga kaaksyon. Action Hotline. Pila lang sa mga reklamo karon sa mga police stations, amo ang kuot bag problem na naman, no? Diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, no? Ara sila gyapon mo. Ara sila sa subong nagbalalik na. Nagbalik ini mga vendors, nagbalalik man ang pinanguot kabag mga kaaksyon ti do ka budlay ato bala naghawan-hawan gid man ang Bacolod, nadula man ang mga kawatan. Action Hotline. Kadako sang epekto niya, no? Naghawan ang syudad, ang traffic nagtawhay, ang alagyan nagtawhay, nagdula man ang kawatan. Kag manami tulokon ang syudad sa Bacolod. May ari din ang Bacolod downtown kundi kadako sang Central Market da. May mga balay-balay ni sa may gwa sang Central Market nga ini gani may ara giniya sang mando halin sa city, no? Ginkuha gito because suno sa alkalde DILG niyang gamando, Duterte nga mando, do kuha-kuhaon ta ginadaya. Action Hotline. Tik pinangkuha gid subong iba nagbalalik na naman mga kaaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Executive Assistant Ernie Pineda. Sir, good morning. Good morning man, Captain Brian. Sa nagpamatig nga programa mamayang aga sa inyo sana. Aha, salamat gid sir sa time baw. Kumusta sir? Ano ang sitwasyon subong sa syudad sa Bacolod to implementation sining mga pagpanglimpyo naton kay do nagbalalik na mga vendors ng iban na Sir Ernie sir? Tingnan din tungod kay ang ating balang QC Legal Enforcement Team daw nagtako atong pag-implemental ang protocol dito sa Comelec. So kapulaw sila para nga mapasiguro kag simpuligan nila ang aspect ng disiplina para nga maka-implementar ning pag-observe sa health protocol. Pero sinuhay nga daw ang focus nila daw dito, no? Kay gulpi nga pagdagsa sa mga tao, no? Nga halin sa iban ng mga lugar. So, amo to kagati nagpasalamat man sa gani kay nang Sabado na tapos ng gidman to, yan nakapaway sila. So, sa duha adlaw paway na ulong paway naman sila ko, no? Kaya ganun istorya natin kanina ang head sang sang City Legal Enforcement Team nagmuno naton nga tungod sa existence sa iban kag daw nag-abusar na gid. So ang itong istoryahanay namon na subong adlaw tay malipot gid man sila sa pag-regulate sang mga vendors sa downtown area. Na nagabatyag bang kita no sang ilang katigaduhon kay pag-apekto sa mga Correct. nga mawadaan dito sila pangabuyan, no? Pag tungod ng kaiwat ng kwarta na magatiyog, nakabatyag sila sa kapigado. So, pero, hindi naman natin pwede nga ipabayaan. Kinanglang i-regulate, yes. No? So, muna ito mga option ba nga na-istoryagin natin si Mr. Dante de Michelo. Kaya malibot sila sa niya adlaw. Kaya yung tawon nila ang sitwasyon. So, kaya pero mag-ulang din kami nakaglo ginawa at nakapahuway sa tungkol sa implementar naman sa health protocol sa Comelec. Kaya muna nga subong nga malibot-libot ka na kami. Kasi kung may ara din man, kawayo nila pag-i-regulate nila yung mga vendors. Kung na pwede ang doktor yun, nga yun lang. So, ayun lang. Correct. Naintindihan. So, kaya naintindihan mo natin nga subong daan po sila mo. Hindi ma-deny nga masin ang negosyante, masin ko kaning negosyante nakabatyag, ay hantay ining mga magagmay nga negosyante nga nakabatyag din sila, napituhan din sila sining pandemya. Ang aton diri Sir Ernie aton diri hindi kay pangpahalinon tigid sila kundi hipid-hipiron man nila Sir ang ila sining mga display dira kay amotong muno ko blakay na kita kay intindi kita kay Plariho man taga palangitan anaton pero paglabay ka na sa downtown Libertad
kung isa masangit mo gamay Sir Ern bala, do ikaw pa yung malain, pero kung tulokon mo, iyan na isang publiko, alagyan mo. Di ba Sir Ern eh? Yan, Dumamayan ka pa. Oh. Yan eh. Nga kasi ang iban na ang malagay ginambal naman na niya. Ang iban sila hindi na niya nga garing doon kaya sama Abos. sila. Mapatyaga naton nga pamilyado sila Aha. nga ginahimo na nila Mhm. para makasurvive. No? Kaya Yes. survival na big hasta sa punto nga naging survival na pagtangabuhi naton tungod sa nagyan kita Mhm. sa kining pandemya. Correct. Pero hindi naman to the extent nga maabusar na sila nga Yes. naging siyang ang tao yan, hindi nagkakaagi. So ano ni Sir N Burgos Public Market, Central Market, Libertad. Tatlo ka big kwan gini merkado ang inyo tutukan na naman Sir N nila. Oo. Kasi nagambal mo siya sa aton nga masiyog sila sa buong nga adlaw Baka pag mayo. ilang taon ang sitwasyon. Aha. So yan pagkatapos, ilang taon hindi itas sa pag-implementar sila. Aha. Kaya para maikiryahan na naman. Mhm. Kaya ang na-usual ginahimo naton, Mhm. gina-istorya naton ang mga vendor associations kaya para nga mapupod sila sa pagplano Mhm. sa pag-implementar sini. Mhm. No? Aton kung wala lang yung picture ginabi Aha. nga halin sa DILG. Aha. Aha. Kaya kay given siya mo ang Correct. DILG nga memorandum. Mhm. Mhm. Ito bisan pa gani nga ina-consider yun na naton yapon ang sitwasyon sa mga vendor sa Aha. subong Mhm. nga mapatyagan naton nga tamaan na gid man kapigado siyempre. Correct. Yes, So, correct na sir. tama itong ambal mo, nga hindi naman na sila pangkarugon ba, hindi Mhm. naman na sila pangdakpunggid, pero i-regulate lang. na Oo. action drive. Isa pa gid ka problem nga nasiplatan sa mga auto da Sir Erno, hindi lang ni sa Burgos, Libertad, kaga sa tatlo gini ka merkado Ang mga nagabaligya isda Oo. Sir Erno ara na sa may footwalk yun mismo ti magambal kita isda nagatulo ini siya. Anong madulot sa tulo? Una baho, ikaduha ang danlog sandalan. Mas slide kita dira bla Sir Ernhow. Oo, anong sitwasyon? Usually, sa mo na nakakaw na namon, kasi may kurihan, no? Aha. Sagutin ko daw, bota. Pagkalikod mo, Ara. para naman, Abo. manabla. Subod. Anyways, So, guarantee, kita rin tindihan sa ilang flight, Aha. kaya rin tindihan sa Aha. ang nakapigadoon. Suling naman gani, kami nga implementar bla, Aha. kami intindihon ni man. Correct na, Kasi correct na. responsibilidad na namon sa pawo, kag sa amon, kag sa aton nga pang gobyerno. Kaya ginatag na ang tasking ay na sa aton itong mga technical enforcement team. So may kami, may responsibilidad kami Yes. sa pagkatuman. Oo, ti kaning intindihon lang nila Aha. ang amon nga rule. Kag- Sa kag- mo na kung saan iba na Aha. mapais pa kag Bao. i-insist ibala ang ilaya nga kuan Aha. natitigado sila. Kag ayoon Oo. ta lang sila Sir Ern kon mag-implementar gigamang kamo sa pag-regulate sa ila. Hindi lang sila mamahog nga sige tandugan nyo kami di kami magbuto sa mayor nyo. Inayan do ka inidiot type ginayasang panabat Sir Ern. Mo ara gina mo di ba Sir Ern? Oo. Sige, may bitar, may ara na. Kung nga pahog na kami, hindi na sila manaway kay na eleksyon, kasi gano nga. Oo. So, hindi pwede. So, kinanglan, may may standard kita ginano. Yes. Ngayon, may mga guidelines kita sa DILG, no? Sa memorandum, Aha. nga dapat sundon. Correct. Gano'n ginapiyungan ka na lang. Oh. Kung pwede pa lang piyungan ka na lang. Kaya may kindihan ka. Kasi, hindi pamigado pamigado. Yes, So, mo correct. na butong line nga, nga daw Abusaran. kung isa gani, gapa bulag-bulag ka na lang daw. Kung kisa mambal para Oo. Sa punto. Kung isa mambal pa sa Oo. himuon tani total manog eleksyon hadlok sila manaway sa aton. Remember nga ang ini sila manog baligya pila lang kabilog pero ang nagaugot ya linibo nga hindi na namian sa sitwasyon ng city ta maginamo sila Sir Ern no. So, gani, nga tisingon, ginaayo sila naton. Hindi man okay. naton sila nga hindi nga ipang harason. Aha. Kundi nga, in a polite manner, istorya natin sila. Aha, sige. Ano lang na ang aton nga mahimo, nga i-persuade lang natin sila, Aha. na kung pwede, i-regulate lang. Aha. Oo. Tis subong way pa kamo kalibot karon pa dugay ang taga city abi anong panungyan mo sila in advance Sir Ern para karon or buwas or sa nga adlaw abi hindi na sila masawayan pa sa aton sini nga taga city legal enforcement team. Aha. Go ahead Sir Ern.
sa aton nga nga mga vendors sabay pa mag-cooperar kita. Ang aton pangabuyan maintindihan nila nga nagmakas lang kita kag pangunyagi nga makaremedyo man para lang makalman aton konsumo sa bilog nga adlaw. Pero hindi man kita magpasobra nga sabihin na wala naman porter. So malibot aton nga titiligan enforcement sa pag-regulate sa mga vendors especially dira sa downtown area. Kaya sa aton pumuluyo nga mga nag-agi dira sa downtown area, hindi man gid natin pagpailitan sila. Kaya kumbaga dulod na likyas na kaya loro-loro medyo na importante makasurvive sila kaya tungod ang sininga pandemya action drive. Yes. Kaya maintindihan natin sila kaya tani ang vendors makaintindi man vice niya versa. ang sidewalk para na iya sa tao nga agyan. That's why intindi yun ang both groups nga both sector kinanglan maintindihan ako niya kinanglan na yung sidewalk agyan din na yung tao. Correct. Kay kag ang lahat alagyan na yung salakyan. Mayo lang na gani kay ara pa ka mo. Bisan paano na i-regulate lang na hindi na magsobra gid kaayo makaremedyo ka mo. May alagyan ng tao kag may alagyan man ang salakyan at sunday. Yes, salamat Sir Ern. Good morning kag mabuhay ka. God bless sir. Thank you man action right kag mabuhay. Action Hotline. Okay, at least ang ini nga sitwasyon sumo na address ta gilayon sa syudad sa Bacolod. This is Sir Ernie Pineda nagalibot di saya sa matag adlaw nga tanan. Ga kumod siya, no? Ga kumod siya galing kay ti kung kaysa ano nya man lang saging kay kasulit-sulit kung isa ni mga utod ta nga mga bating gilan man. Hindi man magpati sa aton nga city enforcement team da o unit grabe enforcers naton. Siguro hindi man madala sa saway tanan dapat pang tikitan man kung kaisa para magkaladudla man. Dibla? This Bacolod amo na. Amo na ning panahon nga ipatuman tang ginatawag nga political will sang isa ka alkalde, isa ka bisan diin lang sa Negros di, nga mga lugar. Hindi kay pa iralon talang tanan ang puro lang butong una-una sa utok ta. Ipatuman tagid ang para sa kadamaan, hindi kay para lang sang tigpipila. Hambal gali diri ni Sir Alfredo sa pamanya sakto gid action bray. Mayo kay namuno mo na ikaw lang gid batian ko gamuno sina. Thank you gid. Ang Libertad dalan now one lane na lang. Agyan sang vehicle dira di na to. Ang fruit stand ara na lapit sa tunga dalan mo tuod gina susko. Ang salakyan ga park triple na or triple na tapos wala ka nakita enforcers. Damo enforcers subong sa isa ka corner gid tag lima sila nagakutso-kutso lang ibanda. Tapos sa mga enforcer gid subong may traffic lights action hands ga traffic peses tunga. Pamutang nyo na to sa white traffic enforcer so kag dapat mang pangsaway gid. Dapang pangsaway tagid kay kabalo ka isa bala nga naga-reflect sa liderato sang isa ka lokalidad naton. Ang mga lawlaw gid nga pagpatuman sang traffic rules and regulations ining mga pamarking sa mga salakyan ta kaagi man isla train man antes nga magkuha lisensya gina seminar man isla pero iban dia mga tiga-abago lang gid mga driver black. Madulog sto nga sandalan makuha sang pasahero ang iba naga-parking na gid sa hindi dapat parkingan kadamo lang gid hindi tani sila maubos-ubos pero dapat kung sinong madakpan da random la pang tikitan dila yon agod nga magkaladudla man. Kay kung puro kala ni paayo sa ila, do tubtubuhi mang inayo na lang gini sila. George gagasira na balya tsindihan tama naton vendor action Brian. Kaso if gaan sila chance daw gapagusto man sila, plastar biskan masakop na alagyan ka mga tao. Sto na milili-uligo naga-monitor. Salamat gid si Connie Esparicia Labaniego. Ginatamyaw niya ang Laparan, Labaniego kag Esparicia family. Nagatamyaw Bibing Laparan sang Pandanon DSB. Si Christine Minies Villalobos araman nakatutok sa aton siri nga pagpangalaga. Sige, no? Importante nga napalabot na dayon no? Ang ini nga concern diri sa aton nga lokalidad sa syudad sa Bacolod. Last 9:03 na sa aton nga pagpangalagad. Pagbalik ta dugay-dugay, i-check naton sa Action Eden Abuso
may nalambot man siya o kon wala dito sa Talisay City Health. Kwaon tagid siya kay base mo nakabaton mo sa mga kumod-kumoda sa mga palibot na. Sa aton karon nga pagpangalagad last no 9-3. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon yung kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
yan na ikaw nang ginapamati, alam mo'n ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may daya inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agad pa siyang banwa,
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 9:16 na. Good morning lang kay Eric Fernandez mga kaksyon, salamat gid no. And ari pay sa action Bri, morning bunuta man ngalan ko sa Pamaskwa Rebecca Gikero sa barangay Bagaa Sinigaran. Baw kon pwede ko lang ni ukayon nanay ang ibong ngalan, ukayon ko na lang ni kag bunuton mo. Galing kay kwa na siya na mo inang raffle ni siya mo ina balang kwa o nang imong ngalan dira kag para daw patas gid lang ang hampang amo na siya na mo. So pasensya hagig ko nay ha. Mga muyo lang kita nga mabunutan ang imo siningalan nay ha. Pasensya gid. Berting mga naga-chat sa aton regarding sining kwan black, sining party sa vendors. Kay nanalimtan ko gid magpamangkot sa kay Sir Penida bla. Tanay ini sila i-force na lang gid action hands nga nalon sa Vendors Plaza. May Vendors Plaza kita no? Diri sa syudad sa Bacolod na tuod no? Tilan subong ang Vendors Plaza daw ginalangawan da subong ho. Kalulu oy gid abi tistingan abi sang city Bacolod abi. Itistingan tani sila ayo nga abi didto kamo anay tanan-tanan bi sa Vendors Plaza abi. O pag para magtingob ka mo to kay ang tao makadto lang gid ato kang magpamakal. Sige, no? Dali galang check nato ng Patrol with Action Eden Aboso, Siri Matinion. Kung kumustang lakat niya kaina didto sa syudad sang Talisay mga kaksyon. Action Eden, good morning. Na Brian, istorya natin actually no, ang City Health Officer dito sa syudad ng Talisay regarding sa concern sa atong yung interview mo kagabi kung sa pamilya kantor. Pero tingsunod sa iya, hindi siya na magpa-interview pa lang siya, Bri. Kahit ibaloon niya man sa assigned doctor ang nakabugid. Pero in general, kuno ya kung baga, posible nga i-swab test action by sila
na pamilya, ilabi na kung may simptomas ng COVID-19 at kung Okay. napatay nila nga iloy. Automatic na ako no, para man na sila benefit na mahibaluan kung may kung kung mapositibo man yun sa COVID-19 o kung may ara man yun sa posible na malaptan sila. So, Action Eden, sino ning City Health Officer nga ini? Si Dr. Joy Guanzon. Dr. Joy Guanzon. Aha. Correct. Pero ang matter ta diri nga istorya, why naging man taga dako question dira ko ni swab test ini sila. Ang ato lang naman nga ang haom-haumon lang nga may COVID to siya, dapat kin kuan gito yung swab test anay yung napatay Action Eden. Amo nang aton na pangita da kay hindi man naguro pwede nga pangtuhugon talang ni sila rikta iya nga way man sila sang basihan da. Kay di ba na Sunday ito napatay? Wala sila kuno swab test kung Sunday. Okay. Tungod na may simptomas ng COVID-19, that's why gin-cremate na yun. Pero nagkadto to ya Biyernes ang gabi. Oo, gin-cremate naman kay Doktora Joy Guanzon. Pero hambal niya, ako na ibaloon niya pa action ba? Iba nag-agit bala sa one hospital kuman na bala sa Iyaka province. That's why nga wala tayo na admit man, wala man yun na, or wala man na apagat. Ang banyang sugar, hindi pa ko kasabat kung ano gid ma'am. Kahit wala makakalo pa. Intindihan naton. Pero dapat ikuan man ni doktor ang iyang mga tao da kung paano mag-explikar sa mga tao man nga nagakalalad da amakon mang balong nga ang imo to blang iloy nga napatay daw may ara sang COVID. Di sakto blang haom-haomon mo, inablang daw gutom do hindi, daw busog, inablang nagsakit ang ulo mo, daw gasakit. Tapos daw ginbaklan mo sang bulong, pagtapos mo inom daw nag-ayo man. O daw mo na blang mapanabati na iya irresponsable na nga panabat Action Eden. We are talking here sang kabuhi sang tao kag sa security kag safety net sang tao tapos sa umhaumon tala nga do may COVID ato Action Eden. Kaya mo to Action Dry, i-tips ako no sa talakayon nila karon. It actually ako to si Doktora sa may pagkasta kay seminar sila kag nag-padayon pa to ang ilas sa COVID-19 vaccination man. Okay, sige. I-orient siya ng mga tao kung paano isplikaran ang mga pigado nga mga kaangay sini, no? Kay para maintindihan nila kag amo na no? Idiyahan ang dapat idiyahan, hindi kay basi magpawala na lang kita pirmi mag-inamo si Action Eden. Oo, sige. Salamat Action Eden kabay pa nga malabot nato ni si Dr. Guanzon, no? Intindihan ta sitwasyon niya. Action Eden, thank you, Ed. Balitali sa patron, ang action ni Action Eden Aboso. Una sa balita ng action. Taga-call at Action Radio. Importante nga nakasabat si Dr. Dr. Joy Guanzon, no? Sang Talisay City Health mismo, no? Kag kon may ara gid man sa mga lapses diri, dapat i-orienta ni liwat. Tapos na to, no? Ang istorya ti amo man tong sabat niya, i-swab test gid sila kay basi pa lang. Ti ano abi? Basi pa lang. Way gid tiya sang patod sang aton nga ginahimo ni. Abi ko luyag ta nga dulaon si COVID-19 tapos nagabasi pa lang kita sa aton nga trabaho. Abi ko luyag naton nga si COVID-19 hindi na maglapta. Tapos basi pa lang may COVID to. Damo na bala. Ato na to sang Biyernes. Wanyo pinangtuhog, wanyo tinuhog ang ilong sang napatay to kag mabalaan temprano pa. Pagkatapos nga patay na, basi pa lang daw. COVID-19 ang simptoma niya, kinanglan ipangtuhugon kamo mga kabataan na pang i-contact trace kamo da, contact tracing kamo da. Sunugon nyo kay daw. Di kabalo naman kita nga once mapatyan ang pamilya, mas luyag nila nga itiner. Anay, ang bangkay sang ila himata antes pa naman idulong sa katapusan nga palahuwayan. Dibla man ang culture sang Pinoy, tagpila ka days, night, ina. Kaya ti siyempre, last nga pag-respeto kapag lantaw sang ilaw sinihimata nga ti magapahuway na sang dalayon, hindi na nila makita. Pagkatapos, bangod sining pandemya, himu-himuan tali niya sang dahilan, nga basi pa lang, daw, dapat isiguraduhon nyo para mahaya man sang tao ang ila sini pamilya. Kaya kung wala malang tuya sang COVID, gidman, kundi subong na lantaw-lantaw pa na nilang iloy nila da, nga nagahaya subong bisan nga way na nagaginhawa at least makita nila for how many days left na lang
sang ila sini nga Iloy pagkatapos gusto nyo ya nga papilion sa kung lubong dayon o kung sunog dayon. Action Hotline. Tinaya pang irresponsable gini nga trabaho. Last 9:24 na. Action Hotline. Kamay pa nga makurikan tani sila kay basi damo panihimuon yun na da kon matuod din information pero I am pretty sure ngayon pamilya nga nagpa-interview diri sa aton hindi man ni gusto nga maghimo-himo lang sila istorya for what? Para ano? Magpasikat? Hindi man guro? Hindi man ni sila mga celebrities? Action Hotline. Hindi man ni sila mga artista nga mahiligon niya magpasikat agad magpa-interview lang. Oh, di ba? Ang ilan ni hustisya nga daw ginahimo-himo ana lang nga daw. Kung Domingo wala aglay swab test, may kanay balaan ta. Lang tawon tabi ko 24/7 ini. Ano ning si COVID-19 Action James exempted kung Domingo? Action Hotline. Sakto man ako sa James. Kung Domingo wala COVID-19? Kay wala ka mo swab test kung Domingo? 24/7 ganay vaccination ta. Kay ang bakuang si COVID wala na yaga untat every minute, every seconds. Tapos noong Domingo hindi ta magpa-swab test iya. Ay nanong istorya na. Ang aton nga health balaway ni blaga untat. Action Hotline. 24/7 ang aton yung hospital, 24/7 ang aton siniserbisyo sa gobyerno publiko. Hindi ka mo yung opisina, di na iya nga kon Sabado Domingo, mapahuway ka mo. Action Hotline. Rodora Syoko, sister ko gani, wala na magkaon, gindala sa private doctor, wala ginbaton kay may COVID symptoms kuno. Gin pa x-ray, pneumonia. Ang diagnose may lang ginbakla namon oxygen, 13K. Kag pagpuli sa balay, salamat sa Diyos, okay na sister ko. Tede Toquero Senior, good morning, Sir Brian. Monitor kami di Barangay Saga sa Bago City. Si Jamel Florendo Araman, George Gargasiran, kapila na sila transfer sa Vendors Plaza pero rason nila nga balik sila sa market kay wala dito maigakadto customer. Tsambahan ang bakal pero kung sa market kuno piho may bintahon gid sila. Sige. Thank you gid. Las 6:22 o las 9:26 na. So punan tanay karon kabay pa nga maistoryanan ni Doc Guanzon ang iya sini nga mga men dira sa Talisay City Health mga kaaksyon para mabalaan tagid man ang ilaman nga side kay tinabatian ta ng side sa mga tagreklamo. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita tonight sa Action Firing Line. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Good morning. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.